mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Miyerkules pitsa 1 gid bulan sa Disyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa atong mga tagpalamati, liwat naman kami magaduluong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital report, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson na balaka sa mga epekto sang Omicron COVID-19 variant kung makasulod sa Pilipinas. Bacolod EOC i-review ang travel guidelines kasunod sa pamahog sang bag-ong variant. Kapulisan sa mga vaccination center magapabilin tubtob matapos ang National Vaccination Day subong adlaw. Nagadeliver soft drinks biktima sang pagpanguldap sa siyudad sang Bago. Balita national. Isyu naton karon nga aga. Ba maayong balita ni? Nakalusot na sa House Committee on Ways and Means ang agna nga madugangan ang ginhatag nga diskwento sa mga senior citizen sa bayad sa kuryente kag tubig. Dumayo, sa hearing sang komitiba, ginpaboran ang dugang exemption sa gilabayaran nga utility bills sa mga tigulang sa pungsod. Sa mga hagna humalin sa 5% pagaymoon nga 10% ang ihatag nga diskwento sa una nga 150 kon 150 kilowatt-hour sa konsumo sa kuryente. Samtang ang mas mataas nga diskwento naman ang igatag sa una nga 50 cubic meters sang nakonsumo sa tubig. Ilibre man sa value added tax ang sukot sa bulanan nga konsumo sa mga senior citizen. Tuyo sa ngagda, amindahan ang Section 4C sang Acta Republica 9994 o kon Expanded Seniors Citizens Act of 2010. Ginpahayag ni Senior Citizen Party List nga representante Rodolfo Ompong Ordanyes nga dako nga bulig sa mga senior citizen ang dugang nga diskwento. Ilabi na sa karon nga nagapadayon ang pandemya. Nagalao man si Ordanyes nga matalakay ang antes Christmas break sang Kongreso sa Disyembre 17. Mayong balita ini. Bisan paano, natulupangdan man ang kakinahanglanon sa mga senior citizen. Bisan paano may buhin-buhin gawa ang aton balayran sa kuryente kag balayran sa tubig kag subuman value added tax. Ini nga hagna amo ini ang pila ka mga hagna nga ginahulat sang mga malam na mga senior citizen nga hindi naman sila tuman pabudlayan. Total ang mga tinuig ginaisip naman lang mo sa nagaedad 60 pataas. Tagaan taman sang konsuelo ang aton mga senior citizen. Action Radio Philippine Standard Time las 4:04 na. Kay Hinida Ordonez, good morning. Kay Elvira Hilogo, good morning, nagaupod na. Kay Roming Estrabon Hidalanga, dira sa Talaban, Himamaylan, naga-monitor gapangapi. Good morning. Kay Jose Mungkal Torilla, live naga-monitor sa Binalbagan. Kay Lubit Dilaluna, good morning. Ari lang ko dia, ga-monitor sa imo program kada aga. Ruby Dilaluna, Lubit kag Ruby Dilaluna sa Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Ida Hipes, Ida Hipes ba, ga-monitor siya sa Dubai. Ida Hipes, morning na sa imo sa Dubai. Sa kay Ima Alquila Kerstrom, good morning. O sige, pa-shout out lang kay Juna Riobuka
sang Gala Subdivision maanyag to sa Barangay Alhes, Ciudad sa Bacolod. Kay Manjo Arnijo, good morning man. Kay Milili Uligo, tamyaw si Madam Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Mudtisa. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo,
sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Sigurado ako, nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, pitsa unugid sa bulan sang Disyembre. Kamusta ang pinarikparek sa mga salakyan? Kamusta ang aton merkado? Observation report sang patrol. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning mga pita. Action Fred, lapit na ni Manila, Desembre 1. Sigurado na ni. Karon dugay-dugay, Aksyon Alvin. Yes, sir. Dugay-dugay mamahaw today kay kadamo di sa pagkaon Balenciana kag iban pa sa birthday ni Aksyon Wilma Sugaton. Ay, about tingala ko man Action Fred, katemprano pag-iwik ang mga baboy, no? Para Daiwik lang, pero ang pamahaw tayari niya. Kompleto na. Abanse gid. So, happy birthday kay Action Wilma Sugaton. Sa sininga kagahon Action Fred, ang laragway sa pila ka mga dalanon sa siyudad ng Bacolod. Masyado katawhay, pero ang downtown area gani Action Fred, masyado katawhay man sa sining kaagahon. The same sa pila ka mga lugar ang dalan sa Burgos, Tocsin, even ang Lacson masyado katawhay, pero nagamat-amat na sa pagbiyahe ang aton sining mga kauturan sa sining kaagahon para temprano pa Action Fred nga ganar sa sininga aga. Ang pila natin yung mga kauturan ng Action Fred ang matamat naman sa pagbukas sa ila sininga mga baligya. Actually, subong sininga kagahon Action Fred, may mga utano na available sa ato sininga mga kauturan. May Arimanderia Action Fred ng mga isda, no? Para sa ato sininga mga kauturan, temprano pa na makakamaklon may idea man sila na sining aga. Dari sa Burgos sa Public Market Action Fred, ang available karon nga mga utanon ti kay amat-amat na Disyembre pamangkuton tabi kung kamusta ang presyohan ay sa mga baligya, especially sa mga panakot, si Toto Maya. So, pila na subong ang presyo sang aton sining mga panakot kaga utanon. Ang aton subong utanon medyo nagnubo-nubo na sa aton nga adlaw-adlaw nga pag pamakal na ang atong nga talong subong nagabaligyan na lang sa subong sa 70-80 ang retail. Ang atong subong nga margoso 100. Ang margoso 100. Ang okra yung subong? Ang okra naton among medyo mahal-mahal kay nagabaligyan subong sa diri sa aton sa Burgos 2 ka pisos ang isa. Tapos ang balatong niya to tag pila na siya subong. Ang balatong medyo nagnubo na kay sa nagliga 2.5 subong 3.5 naman. Kung isa ka bandol, ang kundag ko na vid 60-70 ang isa. Pero laba ni siya, no? Laba isa ka bandol. Ang panakot sa karon, kamusta ang ahos Bombay kag Ibanta? Ang aton subong panakot ang
Una ang kamatis, medyo nubo-nubo, nag-retail na lang pa sa 60 ang kilo. Ang aton subong paitan, nagnubo naman. Sa nagligad, 150, subong 120 ang kilo. Ang Bombay, ang ahos naton, para ta subong 100 per kilo. Ang Bombay naton subong mahal ang aton oreg. Manang pula? O ang pula, ang lokal. Total, pila na siya? Ara na subong nag-retail na sa 200 per kilo. Siya, no? Oh, ang white onion, nubo pa. Ang iban, 180 per kilo. Okay. Pero ining kalabasa karon. Ang kalabasa, medyo mubo na din kayo. Kasi mayo na siya. Kalabasa. Kay ang pulo ka piso, dako naman gid. Pero nagabaligya mangyapon ta subong sa 20 piso. Pero ang pihak, balik, duwa na lang gid kabilog, 20. Isa na lang ang tinangtong yan. Medyo mahal-mahal subong ang tinangtong, nag-retail ta sa pulot, damay na. Kaya ang kapital sa bugkos, 15 isa ka bugkos, damay kayo. Oo, ang available ta, tangtong. Ang tangkong, tara man tagyapon sa pulo-pulo, pero nagdako-dako man ang aton nga pulo subong, no? Ang aton nga tugabang, hindi gid naton madula ang pulo, bangod sa kamahal subong sa Libertad, 40 ang isa ka bugkos. Kuliti siya. Ang kuliti subong 80 per kilo. Per kilo? Medyo mahal-mahal siya, no? Medyo mahal-mahal. Sige. Salamat kid, Action na, Fred, si Toto, si Toto Gamay, pero babae ni siya. Puro masculine ang pangalan, pero babae din niya ito niya ginal-interview, no? But anyway, ang observations ang patrol na lakip na diri action na Fred ang pila ka mga presyo ng utanon kag panakot sa Burgos public market. At least aga pa may idea na ang aton nga mga kauturan. Happy birthday kay Action Wilma Sugaton. Report halin sa patrol action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:18. Pulo pamahaw na kamuda. Pulo panugba kamuda lagaw. Daw kanamit, panugba lagaw ng labas-labas. Sibla ng ginpamunit. Gid ba? May sinamakan ka. Kampyon ang pamahaw. Karon nga kaagahon. Kay Olive Tababa, good morning. Kay AGB Laho, nagamonitor sa La Carluta. Kay Ronnie Gordon, sumuman kay Roland Guarino, gamonitor sa Paglaom Village. Baragboy Kagnining Guarino and family, good morning. Sige Wow, happy birthday ko na kay Wilma Sugaton, alin kay Milili Oligo. Dira kay Angela Liarte gayon dato, morning ulo sa bata ya sa Libanon, Maricon Castillo, Gloria Morelo, Prambanga Totong Barangay Pilisa, kay Cone Esparicia Labanyigo, good morning. Gamunito sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang naawan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. Sino ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa That time, las 4:25 na. Tikang sa panahon, Disyembre 1,
amihan nagaapekto sa extreme northern Luzon. Active tropical cyclone sa Gua Sangpar ang nasiplatan 1,525 kilometro na sidlangan sang sor nga bahin sang Luzon. Forecast naton ang Western Visayas, lakip ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang bagal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin gikan na aminhan na silangan pagkadto na aminhan nakatungdan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang Baybayon mangin kasarangan ang pagbalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na baga aso-aso na ang panamyaw karon nga kagahon. Happy birthday man kay Pangging Malien dira sa Canada. Geng, happy birthday karon nga daw. Good afternoon, sunny kag cold nga hapon dire sa Rochester, Minnesota, USA. Alin kay Vanessa Star Mayo. Vanessa Star Mayo, good morning. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Kay Manuel Jan Ong Grang Kapal, good morning. Maayo lang nga pag-monitor kay paba ko damo sang ay di pong suso. Amunay kong kaisa bala. Gaka-atrasar kita, isa-isahan nyo malang na. Agod nga bisan paano maatipanan taman ng iban, no? Kaya kung tuduhan nyo na karonti, kundi daw medyo disturbo naman sa iban. Kay ibili ni Pamusino mayong aga, watching from Lower Bicutan, Taguig City. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Puwerte, gadagsa ang tao kapon sa mga mall. Aba, tao pa mo nga. Mayo nga patimaan ina, nga sige kita pabakuna para hindi magsulod ini bag-o nga mga variant bala sang coronavirus gani. May na kayo mag-iskirda siya, balik kita sa normal sa bulan sang Desyembre. Kabay pa, bisan paano makatulot ti bawas kita. Kay Judge Nap Yabanti kabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Toto Raul Alibuga. Olga, ladlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay Council Rune Torino sang Don Salvador Benedicto. Dilag pamili sa Barangay Suma, good morning. Agustin pamili sa Kawayan. Ba si Marlon kag Lagrimas Reyes, gaupod na sa aton. Si classmate ko Efren Pupirada sa Mercado Suma, good morning. Kay Philip Bilyisa sa Murcia. Kay Marvin C. Kay Jadi Dalgo sa Manapla, kamusta? Kay pare Erning Horilia, gabugtaw na ini. Si Hado Richard Binos kag Toto Binos, nagabugtaw na ini. Sini nga kagahon. Kamusta ka mo na? Parang istoy querido, abi, walking na. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. O si Jigo Bal watching live kami dire sa Cubay La Carlota, Sir Jig. Morning de sa inyo. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis,
the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number one. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number one with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ya, talakayon ta. Ining pag-isol na, pag-withdraw na ni Bongo sang iya kandidatura. Puerte, no? Grabe ang lakat sang politika, nasyonal kag lokal, nagabaga na. Samtang pagkatapos sang Disyembre, sigurado, puerte na ni ang rinagumba, batio na ning tanan nga singgitan sa mga dalanon, ang mga pagwaragwag sa ila kandidatura. Hindi pwede pangamusta, hindi pwede biso-biso, pero sigurado malambiyong ni mga salakyan na lula na ang mga kandidato plus ang ila sini nga mga jingle ginapaabot na sa bulan sang Enero. Samtang ga sala-sala ang pungsod Pilipinas ang gobyerno niya, ibalik ta ang face shield. Siling sang World Health Organization, wala pa nila ginarekomendar ang pagpabalik sok-sok sang face shield. Daw atat na atat gid. Kaya siguro, puno pa ang mga budiga sang face shield, di kinanglan nga paagi sa mando sang gobyerno, base pa malang maurot baligya ang face shield nga kuntani tunaw na isla naman sang lain nga produkto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Bas Toto Balulot, morning. Kay Rudelin Gaye, morning. Sa kay Romer Soriano Arzaga sa Barangay Tumina, naga-monitor every morning. Kay Nimisha Roque sang Tangob, taga Barangay Tangob, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay El Javier, morning. Dira sa Port of Sala, Uman. Wow, taga Uman inigali. Good morning sa inyo. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Oh, sige. Ano gani ang middle name Mamang Ima? Wala ka balos ang middle name ni ng Ima? Kay Imbong Jucampo naga-monitor sa Maaw. Dira kay Jinky de Alagdon, morning. Kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milile Uligo, Lily King, Rimar, Suato Imperial, Alma, sino na to? Kay Alma Uligon, tanan niya nga, himata sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, good morning. Kay Jimmy Latido, Senior, good morning man. Ariglado balikan ta kamo pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton na serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita
nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kang Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kunin. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kunin. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kunin. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kunin. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kunin. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gobernador Lacson na balaka sa mga epekto sang bag-ong variant kon makasulod sa Pilipinas. Balita Kapitolyo. Detalyo po si Aksyon Marlon Dinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May kabalakaman nga nabatsagan si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga epekto sa Omicron COVID-19 variant nga nagasunod na sa pila ka mga pungsod sa kalibutan. Suro kay Lacson, ini ang rason kon nga dari sa Negros Occidental wala gihapon nagahatag sang kumpiyansa ang publiko kag sa gihapon padayon nga ginadoble ang pagbantay kag paghalong. Nibalawan nga ang Omicron COVID-19 variant ang una nga nagtuhaw sa pungsod South Africa sa bulan sa Nobyembre
kag nagalapta na sa iban nga mga kapungsuran. Yari si Governor Bong Lacson. Yeah, that's why I feel that such variant will visit the country. There are no variants that did not visit our country. So that's why we have to be careful, especially people coming in the province. We have to be checking on them naman for the simple reason that the virus is still dominating us. So it has not ended. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedovoya. Mga kaaksyon, diyan ka man gabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51. Kay Merlin Gonzales Sabidunya, good morning. Gamonitor sa Bago. Tamyaw lang Sabidunya, pamilya Kagatuslaw family. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio. May nag-abre sa Ayala nga sinihan. Panghagad niya, lantaw ta sini. Nagbukas ng sinihan sa Ayala. Halong lang, ano? Medyo dulo distansya lang, no? Parang bisan paano protektado kita sa kagaw. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang
adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Abi dire kita, kapulisan sa vaccination center magapabilin tubtob matapos ang National Vaccination Day subong nga adlaw. Lunes Balita. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Sir Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Katapos ang adlaw sa National Vaccination Day, sa gihapon magapabilin ang kapulisan sa pila ka vaccination center diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Liada, Action Fred, ang pulis nga makit-an sa mga vaccination center amo ang magapatigayon sang peace and order kag papasiguro nga hindi maginutok kag masunod ang health protocol. Magluwas sila, Action Fred, ang nabilin nga mga vaccine nga dalon karong sa katapusan ng National Vaccination Day, ang may kawalingon nga Police Security Escort agod idulong ang mga vaccine padulong sa vaccination center diri sa syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, Action Fred, 98% sa kapulisan sa syudad sa Bacolod ang halos nabakunahan na, samtang ang 2% nga nabilin amo ang kapulisan nga wala na diri na destino sa Bacolod PNP. Ginkalipay man ni Liada, Action Fred, nga sa nagligad nga mga sinimana wala sang pulis nga naging biktima sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Luckily, no, for the past weeks, Rek, no, why nakita sang nabaton nga personnel naton nga na-infect sang COVID. Perhaps epekto ni sa sang fully vaccinated ng aton nga personnel. Kag muna ang ilaman nga precaution sa ila kaugalingon para hindi sila matapikan sang virus. So sa 3-day naton nga vaccination diri sa city, for those nga Bacolinos nga nagaduwa-duwa pa sa pagpabaksin, so i-grab na nila ini nga oportunidad kay not all the time ang gobyerno ang aton nga vaccine magapabili na sa nga libre. So later on kung hindi na napag-shoulder sang aton nga gobyerno ang vaccine, mabugat man na sa aton bulsa later on. And ang vaccine nga ni safe man ni siya kay pila na ka tawo ang natuslukan sini. Why man sang mga adverse effect except for those nga may mga allergy or ano ya sa vaccine, but then gamay laman na sa nga porsyento. So sa amon sa BCPO, we are encouraging gid no sa aton mga kauturan nga magpa-vaccine. Di kan consult man sang ilang doktor para himos man ang ilang panguna-una. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Report kika sa Bacolod PNP. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Mga kaakson, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Si Caridad Pernato Aride Moning sa Barangay Miranda, Hinigaran, sa Balay Kuno ni Kagawad Terrio Aride and family. Bao si Elizabeth Malakagamala. Elizabeth, good morning. Kay Rot Antiquinia, o si Madang Aping aga pagaluto para sa Yakarindirya. Si Walter na nindahan na. Kay Jure ni Pamusino, good morning. Kay Martin Aliling, sige, si Erwin Gonzales, nagamonitor kami ni Dodoy Taiko, kag ni Mario Dinas diri sa Maaw. Sa Mambulak sila kagawad Timay kag Munit Lubaton, natamyaw kamo ni Milili Oligo. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Santon Plus. Action Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sa Standard time, las 5:14 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery First Draw 36-20. Una nga bula 36 kag 20. Second draw 10-9. Ikadua nga bula resulta 10 kag 9. Third draw 27-37. Ikatatlo nga bula 27 kag 37. Rekta kita. Yari na ang Luto Result. Resulta sa Luto, tatlo. Una kita, 658 ang jackpot, 49,500,000. Kombinasyon in any order, 51, 45, 24, 21, 58, 13. Kombinasyon 658, 51, 45, 24, 21, 58 kag 13. Sa ilo kita, 649 jackpot 35,457,422. Kombinasyon in any order 19, 15, 48, 46, 40, 36. Kombinasyon sang 649, 19, 15, 48,
46, 40 kag 36. Sa ilo kita, 642. Jackpot 5,940,000. Kombinasyon 10, 14, 31, 9, 1, 33. Resulta sang 642, 10, 14, 31, 9, 1 kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Sige kay Marlene Tadya Moning sa kunbana kuno Joseph Espirito Saklan kag sa mag-asawa nga si GC Caldo po si asawa si Estrella. Sige. Kay Ginny Belmonte, good morning man. Halin sa Damascus, Syria. Ba taga Syria? Ginny, good morning da sa Syria. Kay Nathan Burumio sa Panakiaw, Isabela. Tamyaw tanan nga pumuluyo sa barangay Panakiaw, Isabela. Sitio Sulbod, Moises Padilla. Morning da. Sige, sa Burumio, Kagirmoino family. Kay Eden Medina, morning. Tamyaw si Bimbo Arcillas sa barangay Binubuhan. Kay Dodge Dalida, ara siya, nagaupod sa aton, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Dali lang, may pamangkot lang ko, may asma ba lang. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita,
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita EOC i-review ang travel guidelines kasunod sa pamahog sang Omicron variant. Balita City Hall. Detalyo po si Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Bilang pangaman kontra Omicron COVID-19 variant, iga-review sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC ang travel guidelines sa syudad. Ginpahali ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nga mayara sila sang pagsinapol nga patigayunon Action Fred upod si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Suno kay Sorongon, nagpapanaog man ng EOC sang advisory sa mga hotel nga hindi magbaton sa mga traveler gikan sa South Africa para mag-isolate sa ila sining nga pasilidad Action Fred. Bangod dapat mag-quarantine ang mga ini sa LGU facilities. Ini matapos ang insidente nga mayroon sa tatlo ka mga foreign national gikan sa South Africa Action Fred nga nag-abot sa Silay Airport nagligad nga Nobyembre 26. Bangod sin Action Fred, ginpahayag man sang doktor nga ila reviewon ng ESPAS nga pulis sa syudad. Hugtan ang border control kag padayunon man ang intensified COVID-19 vaccination. Sabihan ang ESPAS na requirement kay tungod sila sa Omicron na threat sa another variant of concern
Then, ang atod sa niya, amon niya, ginapabakskong tayo ng bakuna. Dapat yan si Dr. Chris Romo ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Report din sa Bacolod City Hall, aksyon Dale Salazar maka-aksyon sa lingkaman gabahin sang Pinas, labuton kasangamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26 na munig na kay Walter Aride, gamonitor sang si Makahilo kag Mario Delgado sa Balbina. Thanks gida. Kay Didilia Liabe, good morning, gamonitor sa Charito Heights sa Barangay Granada. Taga Granada, good morning. Kay Jacqueline Marino, si Star Mayo, bao happy first of ano ni? Di ka ocean, ano ni man? Abo Chilingon. Paskwa, ano ni nga Disyembre. Sabi doon, hindi ko kabasa sa taraw. Ano itong buot mo Silingon, siniman? May diferensya nga kung mata o kung ano nga plastada. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Balikan ta ka mo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Yung mga sikat na mag-DJ at that time. No?
Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato nila pagkuha sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato din responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag nga siya magsinig nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang aksyon sa siyudad sang Bago. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian. May nga aksyon na Fred gin hold up ining isa ka naga-deliver sang soft drinks dira sa may Santa Catalina Subdivision Phase 3, Barangay Lagasan, siyudad sang Bago. Ang biktima ginkilala diri sa kay Jomar Cortez, 41 anyos, nagapuyo sa Purok Balungay, Barangay Poblasyon sa Human nga syudad. Sa pag-imbestigar diri sa Bago PNP, ining biktima nag-ulo-iles action friends sang rueda o kon guma sang iya sining carry nga mo ning ginakargahan sang soft drinks. Ginpalapitan sang duwa ka mga suspitsado kag gintayaan sang konsilyo, deklara nga hold up. Ginkuha ang iya sining sling bag. Pagkuha sa sling bag action na friend, gin isip-isip pa sang suspitsadong kwarta nga ara sa bag niya. Gin testingan niya nga agawon liwat kag dito na siya ginbuno kag napilasan sa liog. Ang mga suspitsado gilayon nga nagpinilagyo bit-bit ang kwarta. Ina mga balita sa Nokpo, ini sa Aksyon Brian Mordan, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Happy 1st of December gali na. Siling ni Vanessa Star Mayo. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning.
kay Cathy Beer, kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Kay John Cernada, good morning. O, sige. Bao, Disyembre 1 na gali, no? Kadasig lang. Kay Barayuga, re. Happy 13th birthday kay Lawrence Barayuga sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Lawrence, happy birthday. Mabalik ako pagkatapos ini. Peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kapo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani Agbayani. Rest back sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako. Ikaw ya. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Hello, ako si Billy Crawford. Rest back sa COVID-19. Magpabakuna na para sigurado ka. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Action Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager. Opisyal na nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Ano ining duha ka drug pusher sa bypass operation alas 10:50 kagabi sa Purok Kabulakan. Barangay Singkang Airport diri sa syudad sa Bacolod ining nagkaaresto amo sanday Braille Ramos alias sa itok 30 anyos sa Purok Narabaybay. Barangay 8 kag ining si Anthony Morcilla alias Butsoy, 33 anyos residente sa Purok Kabulakan 1 Barangay Singkang Airport. Nawasunod diri kay Police Lieutenant Joven Mogato. Sanday Ramos kag Morcilla Action Fred ang ginakabig nga high value individual kag akto nga nagbaligya sa illegal nga droga now na-recover sa mga kapulisan ining anong kadalago nga plastic sachet sang suspected siya na-recover pagit sa ila Action Fred ang ining isa ka dako nga plastic sachet sang suspected siya actually nakabutang pa ni siya sa agogo on rather sa ice wrapper Action Fred no. Diin tanan ini ginabulubanta 120 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price nga 816,000 ka pesos, 816,000 pesos. Samtang sa station number 5 ginaresto man sa bypass operation kagabi ining si Clyde Fernandez, 21 anyos, kaga residente sa Purok Ilak, Barangay 1 diri sa syudad sa Bacolod matapos nadakpan man alas 11 pasado kagabi sa Purok Dama de Noche, Barangay 11 diri sa syudad sa Bacolod. Now na-recover sa mga kapulisan ining 14 ka plastic sachet sa suspected shabu, more or less 3 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price 23,000 ka pesos. Report halin sa Patrol Action Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaban nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set. Happy birthday galia kay Aksyon Wilma Sugaton. Happy birthday kag kay Pangging Malien sang Canada. Malipayon nga pagsaulog sa inyo kadlawan. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon